Sitio. Diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Pag-recover sang 21.8 milyones nga balor sang Shabu sa sulod sang isa ka bulan resulta sa pagbinuligay sa nagkalain-lain nga ahensya sang Law Enforcement Unit. Senior citizen gindakop bangod sa pataya sa siyudad sang La Carlota. Target herd immunity nga pagbakuna kontra COVID-19 nagdangat na o kon nalabot na sang barangay Estipania. Cadiz District Hospital may pinakadamo nga COVID-19 positive nga pasyente sa Negros Occidental. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ari na, ginpabura na sang 11 ka mga senador ang rekomendasyon nga magpasaka sang kaso kriminal batok sa 27 kaaktibo kag anay opisyal sang personnel sang Bureau of Immigration nga ginaangot sa Pastillas Scam. Nagpirma ang 11 ka mga senador sa Committee Report number 542 ni Senadora Risa Hontiveros nga nagapanguna sa investigasyon sa ginapamunuan nga Komitiba on Women. Suno sa senador, 2 kakorupsyon ang ginaangot sa BI, lakip nga ang Pastilla Scheme kag ang Visa Upon Arrival Scheme nga ginalantaw nga naghahatag dugang nga 40 bilyones nga income sa mga imbulbado. Nagapanawagan man si Hontiveros sang reforma sa among ahensya sang gobyerno. Grabe, no? Amak mo, kung ikaw da empleyado opisyal sang Bureau of Immigration, bao big money agad. Ang pastillas nga ginatawag, kita ka na sa dulce nga daw ginalukot, amo ina, ang ginahatag sa mga pila ka miyembro dira, kag wala na pulo pamangkot, wala na pulo papilis, sulod lang gilayon. Mga Chinese national ang iban na nagasulod, kwarta ang kambyo sa wala na sang ano pa nga pagrikisa. Rekta sulod may kopya na nga daan kung sino ini ang magasulod nga may ara bayad. Puwerte, no? Ang garok sa gobyerno hindi maintindihan. Bisan ano pa kayo sa presidente, kung ang mga ahensya sa gobyerno hindi ginmantanan, maluyagon magkuot sa kaban, wala palabuton ang pungsod Pilipinas. Puwerte. Bureau of Immigration, Bureau of Internal Revenue, DPWH, halos tanan nga sa gobyerno. Puwerte. Hindi man tanan, gid. Apang wala sang gobyerno nga wala korupsyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape. Las 4:39 na. Aber, observation report sa aton patrol sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Kasi nga mga tinion, aber, check upon tang aton patrol, Biyernes subong sigurado ako nga si Action Aiden Gid ang nagaman sa patrol. Areglado, engineer? Guwapa? Okay. Basta magsinyas si Engineer Henry Amuna ni. Si Action Aiden Aboso. Action Aiden, good morning. Thank God it's Friday! Action Fred, good morning. Mangbulabog kita sa atin sa mga listeners. Hindi pwede ka kita lang ang gamugta. Dalahigot naman sila. Kaya para kung aga pa nag-shower sang blessings, aga pa man sila makasalo man sang blessings, no? February 4, subong adlaw first Friday sa bulan sang Fed meeting. Kabla ka sa ulap siya ni Fred sang lugar may pakanunda sa first Friday. Dito gagawin na nagasimba sa may dito sa Sagay. Or kung lapit-lapit man pwede man din sa may Talisay. Pero subong medyo lang alang na bangod sa mga trabaho
as time goes by, as years goes by, actually, kasi lain man yun ang prioridad sang tawo. Depende sa sitwasyon. Dali sa palibot sa syudad sa Bacolod, prioridad man sa mga tao, subong may handa sa ila lamesa, pagkaluan-law na especially mga Iloy, para pagbugtaw sa mga junakis, at may mister, may ara na sang handa sa lagos na kumahang, may ara man sang balunon sa trabaho, that's why nga aga pa nga nagakadtuman sa aton sinya Libertad, kag Burgos Public Market Action Fred. Sa bahin sang Burgos Public Market, so ambot do nagmabulubar ko naman ang utan kung atot pa pamangkuton ang vendors ang paitan lang man ding mahal-mahal, nagligad ni semana kung padumduman mo 350 ang kilo sang paitan, subong 320. 90 ang kilo sang talong, man ang amargoso, isa kagatos ang patola, 80 pesos ang kilo sang bisaya nga petchay, 120 ang kakway, tatlo for 5 pesos ang okra, 80 ang kilo sang rabanos, 200 naman ang sibuyas bombay, 80 ang sibuyas nga puti, ang patatas, isa kagatos, 80 ang repolyo, 200 ang pidada, 90 ang kalamansi kag batuan, 70 ang kamatis, 130 ang ahos, 70 ang sayote, isa kagatos ang luya, 120 ang bagyo beans, 80 ang kilo sang Chinese pechay, 120 ang kilo sang carrots, kag 80 man ang kilo sang langka. Action Fred. Tipid-tipid na sa budget si nanay kanya-kanya na lang nga diskarte kung paano magpanamit ang pagkaon sa sulod sang panimalay. Depende na kay nanay sa sinipag-budget siya man singing na linuto. Pwede lang na sila pwede ako ano mga menudra para sa isang langka, 80 ang kilo. Sinuktok na langka, butangan mo isang yata 20 pesos. Butangan mo sang igadra. Bao kanamit sampat na, kanamit na ipare sa mga nag-init-init man na kanon. Especially kung palakaunang lumusin ng mga tikitings. Namitan din sila kasi sigurado may sustansya pa na dala. Observation report halin sa patrol action ininaboto ang action din kaban sa Pinas nabutod ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ko na sa action. Tabacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. May ulo-ideya na kamo sa presyo sa panakot sa merkado. Bao si Elvira Hilugo, una gid siya sa linyada. Si April Pilar Hosto Mendoza, good morning ko na. Paano mayaw lihog kay John Kagrukita Motoy, Ricardo Rosalinda Santiago, Hosto Family sa Sinda, Salamanca, Barangay San Miguel, si Rapi Libran, good morning, kay Ruming Estrabon Hidalanga, sa Barangay Talaban, Himamaylan, Gamonitor Gapangape, o sige, good morning, kay Utay Benedicto. Happy birthday sa akong bata. Sinong bata ya? Kag kay Grisel Palabrica sa Barangay San Jose, Sipalay City. Kay Ronnie Gordon, morning ko no kay Tatay Ricardo Gordon, sang Balya Dulid. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gani si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainitsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na, diri kita. Mga balita naton sa Kapitulyo, Cadiz District Hospital, may pinakadabo nga COVID-19 positive nga pasyente sa Negros Occidental. Balita Kapitulyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon. Nakasentro karon sa Cadiz District Hospital sa sunod sa Cadiz Negros Occidental ang kaso sang COVID-19 bagod ini amo ang hospital diri sa Negros Occidental nga mayara nga pinakadamo nga COVID-19 positive patients. Ini ang ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Suno kaya Diaz nga sa kabugusan nga datos nagapakita nga may 261 tanan ang kadamuon sa mga COVID-19 positive patients sa nakadain-lain nga mga hospital sa Bugos nga Negros Occidental kalakip sa surad sa Bacolod nga sa diin 120 sa mga ini ang ara sa Cadiz District Hospital. Nabaluan nga daraman sa Cadiz City na hamtang o kung ginpahamtang ang COVID-19 Isolation Facility. Yari si Atty. Diaz. So subong ang pinakadamo gyapon nga pasyente sa COVID nga hospitals compared
Bacolod and all the rest of the province is still Cadiz District Hospital. Sa 261 total patients, 120 ara sa Cadiz District Hospital. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedovoya, mga kaaksyon sa rin kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Sherwin Hugos, si Murina Esconde sa Russia, kuno, sa barangay si Bukawan, Isabela, Monitor, si At Tandoy, si Angela Gayundato Castillo Muning, monitor sa programo adlaw-adlaw, Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Kay Sters Vergara Sanso, good morning man. Kay Warren Ortez, si Banisa Mayo, hari na siya, bow to the freezing afternoon. May super naman katugnaw, -9 ang temperature. Grabe ba? Watching while na sa gym from 1:25 ni live here in Rochester, Minnesota, USA. Tugnaw gidaw. Tugnaw dira sa Minnesota. Kay nagamonitor sa Moises Padilla, si Ters Vergara Sanso. Good morning. Si Cecil Bikbik, ngayong aga, sa Purok Orchids Barangay Binubuhan, sa pamilya Ismilia Bermilio, magbantay, maayo lang nga pagpangapya. Sige, good morning sa inyo. Maayo lang nga pulo pamati. Kay Manjo Arniho, morning. Gamonitor kami. Liugot amyaw sa Bukol, Umanya. Bukol? Sampakol, Bago City. Si Jinky Dialagdon, Ariman, morning. Kay Mr. Biboy Villasor, Banisa Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael Jan, Sison, Lily King, Alma Uligon, ya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Padayon nagapadala sang 50 ka-stars. Kay Marilyn Lontes Galon, Happy Friday sa pamilya Sitio Tambo, sakop sang Kawayan, Negros Occidental. Kay Fernan Katubigan, Dalida, morning. Morning mada. May lang nga monitor tagsagid kaaga. Pamilyaya sa Mailom. Si Maria Pilubaton, nagamonitor sa City Village, Barangay Kabog. Taga Kabog, good morning. Kay Imbong Jugampoda sang Maaw, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Si Barayo Gare sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga Pag-recover sang 21.8 milyones nga balor sang Siabo sa sulod sa isa ka bulan resulta sa pagbinuligay sa nagkalain-lain nga ahensya sang Law Enforcement Unit. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office, 21.8 milyones pesos kabilisang Cebu ang na-recover sa syudad sa Bacolod sa kabulan nga bypass operation ginipatigayon sang nagkalain-laing nga law enforcement unit katulad sa Philippine Drug Enforcement Unit o kon PDEA, Philippine Drug Enforcement Group, Special Operation Unit o kon PEDIG SOU sa Police Regional Office 6 kag Bacolod City Police Office. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, resulta ini Action Fred sa ginatawag nga team effort sa kampanya kontra droga. Sa 21.8 milyones pesos kabilisang Cebu sa bilog nga bulan sa Enero sa tuig, 56 ka police operation ang ginkandak nga nagresulta sa pag-aresto sang 46 ka mga drug pusher kag 16 ka mga drug user. Sa datos nga nakuha sa Action Radio sa Bacolod City Police Office, sa bilog nga bulan sa Enero sa tuig Action Fred, nakarecover sila sang masobra 2 milyones pesos kabilisang Cebu nga nagresulta man sa 55 ka police operations nga nagresulta sa pag-aresto sang 60 ka mga drug pusher kag 16 ka mga drug user. Iba na nakapakakuha sa mga dalagko na hindi sa competition and support sa ibang units. Dapat punigated para makakuha kita sa tako-tako. Lately, may nakakuha man ta sa may right photo but may follow-up operation pa na kasi may jamming operation pa. So, Policer, mahugot pag inaton kag magasigi ang suporta sa ibang unit sa atong kampanya di sa Bacolod, Colonel? Yes, oo. Kaya hindi naman ma-monitor din ang kasagwa sa aton na kasunod diri. Kanal na yung mga national units kaya halitan sa Manila or sa ibang lugar para ma-monitor ang kasunod. Ang atong brigada, si Mana, siya sige-sige mo rin po wani yung tat eh. Yes, oo. Ang atong birada si Mana City na kaya compliance na kita sa regional office. Dapat mag-office mo tayo. At sir, bisan paano sir, kadakog isang nabulig na isang 20 million worth na recovery isang Cebu sir, no? Yes, sir. No, na-apektado yun ang supply rate ng sina. So, bakit pa lang may mga follow-up operations pa yun. At least, nakadakog isang napungkat na wala naka-supply na rin sa ato. Kag si RD sir, nagpanginbulaan naman sa BCPO, no? Yes, oo. Actually, no, because of the acquisition of siya. Bakit yung sunod na paninguan na pagin kasi nakapunta. Action Fred, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nagasaling, mga kaaksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na kay Jose Edgar Asuncion, good morning. Kay Marilo Camintoda, subuman kay Angela Liarte Gayon Dato. Morning kuno sa bata ya sa Libanon, si Maricon Castillo, Gloria Moreno, kag John Castillo, morning lang. Kay Evelyn Pamusino, good morning. Si Milili Uligo katamyaw kay Ma'am Balisa Star kag Doc Matmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Montisa, sige, morning si Muda. Kay Roland Guarino, morning, gamonitor sa Paglaom Village Boy kag Nining Guarino, tamyaw ko mga chikiting niya, si Maisha, si Mabi, si Dimi, si Myra kag Mara. Kay Chow Estrabon, happy birthday sa akong asawa Nini Estrabon kag kay Engineer Kevin Mabag. Happy birthday sa inyo, kabay pa malipayon kamo. Sige. Kay Marlene Diaz, good morning man sa Barangay Sumag. Kay Maylin Tadya, watching from Kuwait. Ba, taga Kuwait gali. Kay Katibir, good morning. Oy,
sa mga shuttle-based boys, kapon daw damo, no? Ato to si Munsing Syukon, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Nilson Distrito, nagapit to si Rudy Distrito kapon, si Polding Hipis, at tumantubaw si Maral, at to dito, si Jimmy. Daw wala ko kita kay Larry Benitez to kapon, no? Si Sindico, wala man, si Bibitan, wala man, si Roger Aguirre, wala man, si Munit Ruas kapon, daw wala man kabot. Daw naglakat sila sa dinto, sa Talisay, sa Concepcion. Kita ko matugapon si Joseph Chua, ang presidente sang Protect. Hindi ko ano na Protect man? Ya puro, tikalon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:12. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may early warning system para mahibaluan ang lakat sa Philippine Standard Time,
las 5:16. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap nato resulta sa Small Town Lottery First Draw 18-5. Una nga bula resulta 18 kag 5. Second draw 2-30. Ikaduha nga bula resulta 2 kag 30. Third draw 11-18. Ikatatlo nga bula resulta 11 kag 18. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 649 kita ang jackpot 25,252,455. Resulta in any order 9, 23, 19, 44, 24, 14. Resulta sang 649 9, 23, 19, 44, 24 kag 14. Sa ilo kita 642 ang jackpot 44,124,019. Resulta in any order 32, 17, 18, 24, 30, 33. Resulta sang 642 32, 17, 18, 24, 30 kag 33. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Katiber, kay Toto Richard Magbuad kuno sang La Carlota, good morning. Kay Jonalyn Ninyal de Crepito, morning. Kay Lager de Quilla, Edward Ote Quilma Nipunan, nagapamati adlaw-adlaw. Sige, kay Estila Yu Barbo, kag Kagawad Timay, kag Munit Lubaton, ginatamyaw kamo ni Milili Oligo. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, good morning. Shout out lang kuno kay Lula Tapol, Alicia Solis nga always naga-monitor sa Purok Dulunan, Asinda Guba, Central Maaw. Good morning. Kay Donald Kabasag, morning. Monitor lang kami dia sa La Carlota City upod sa asawa ko nga si Lia Kabasag. Morning da sa inyo. May lang nga pagmonitor. Ariana nyo, mayong balita, may asma. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang continuous range ang nagsaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management Sa City Hall, target nga herd immunity nga pagbakuna kontra COVID-19 nalabot na sang barangay Estepania. Balita City Hall. Detalyesin niyo po kay Action Art tayo hupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Kumpiyansa si punong barangay Jerry Tingson sa Estepania nga ilan na nalabot ang target nga herd immunity angot sa nagapadayon nga pagbakuna kontra sa COVID-19. Suno kay Tingson, dako nga bulig sa amo nga kampanyang ila regular nga pagpatigayon sa vaccination drive ilabi na sa tagsaka adlaw nga Sabado. Dugang panitingson, magluwas sa datos nga ilan na tipon sa barangay, may arapas ang pila ka mga residente sa lugar nga nagadiretso na lamang sa pila ka mga mega vaccination center
nga nahamtang sa naglain-lain nga mga mall. Ang Barangay Estefania Action Pride ang mayaras ang target nga 35,000 ka mga individual nga dapat mabakunahan kung basihan ang 70% nga kanamuon sang total nga populasyon. Sa piyak nga bahin Action Pride nagapadayon na ang pagpanglistang ginahimo sa barangay agon sa natalana nga pagpatigayon sang vaccination drive para sa mga kabataan nga nag-edad sang 5 tubtob 11 anyos. Suno kay Tingson, iyan ang gin-utilize sa mga barangay health workers o kung BHW para sa paglibot sa tagsa ka komunidad. Sa ako din submitted ko, naka-narito na ako ng immunity. Sige nga ako mag-submit every Saturday. More than 70% ko ang target ko da 35,000 malaki. Pwede ko labot na naton. Plus pag isinisang mas manag-start ang pidya, 5 to 11. By the way, ang 5 to 11, kundi may mga pre-registration sa Estefania, kumusta ka? At yung itong mga binilabog, sugod na panglista. Atong barangay health worker, may mga catchment area na mo. Balita gikan sa Bacolod City Hall, akson artay hupon magka-aksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kay serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino, o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Elizabeth Gamalada, good morning. Kay Remedios Taton Makilan, kay Jose Mongcal Torilla watching live sa Binalbagan. Kay Anjo Lusada Katage morning. Kay Alfredo Katage nga nagamonitor dire sa Barangay Bakong. Kay Jerome Lipana. Kay Eli Andresio morning, nagamonitor sa Texas, USA. Kay Aida Alunan, good morning man. O good morning kay Teresita Marabilia, Idelina Marabilia, kag tanan taga Purok Masagana, Barangay Sais. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni senior citizen o gindakop bangod sa pataya sa siyudad sang La Carlota. Si Action Brian Morden may report. Action Brian. Mahingag aksyon na Fred, ako pinisa ka 66 anyos matapos nagpataya dira sa may CBC Pait, Barangay Batuan, siyudad sa La Carlota. Ang suspitsado ginkilala sa kay Sebastian Itchare, soltero kag iniresidente man sa nasambit nga lugar. Nakuha sa poder sining suspitsado aksyon na Fred ang duha ka tally sheets nga may number combination, isa ka ballpen kag 140 pesos ginapatihan nga pusta. Ang suspek ron yara na sa kustodiya sa La Carlota PNP. Inang balita ini sa Action Brian Morden report, mga kaaksyon din kaman nga bahin sang Pinasa. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na, morning na kay Ting Yulo. Kay Runarhida Traba, happy Friday kuno, tamyayo kay Tatay Tidi nagapangapi, Liupel, Mary Grace, Crisostomo, kag Baby Ryan, thanks gid. Kay Lia Juan Lagdamat Hana, good morning. Watching from Teresa Rizal. Bao si Bongbong Daguo, bari siya. Tamyaw ya si Jennifer Laureso, Purok President sang Medalya, Kanturay si Palay. Si Crisilda Balindis Iman, nagamonitor sa Panglao, Bohol. Kay Rimar Biranyo Lingustia Raman, sa Barangay Hagimit, La Carlota. Good morning lang. Kay Roland Guarino, morning. Tamyaw Barkadaya sa Paglaong Village, sila ni Pong siya Bing Bong Mike Marisa kag si Ames sige si Imbong Jukampo raman kapangapi si Atia Kim Riman, good morning. Kay Edgar Pilayo, kay Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo Alas 5:51, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Report kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Fred, duha ang pilason sa kaso sa pagpangluthang at pangpangbuno nga nagluntad sa East Homes 3, Barangay Estefania, Siyudad San Bacolod. Sino kay Police Station 4 Commander Police Major Richie Gogi, una nga nag-inaway ang ining mag-abyan, naging kilala
Sanday Ronel Aumentado, 32, residente sa Manipilis, probinsya sa Cebu, kag Jose Woody Diputado, 50, kag residente naman sa poblasyon Sibulan, syudad sang Dumaguete, probinsya sang Negros Oriental, apang karon na parehas nga nagatiner sa East Homes 3. Ginbuno ni Diputado si Aumentado kag nakaangkon sang pila sa liog kag guya. Nagpauli naman si Aumentado kag nagpabulo sa iya pamilya kag nag-ayo nga katuan ang balay ni Diputado bango nabilin sini ang iya motorsiklo matapos magpalagyo. Pagpahayag ni Gohi, nag-upod ang pagkaisa ni Aumentado nga ginkilala lamang kay alias Michael kag gintiro si Diputado. Si Diputado nakaangkon sang pila sa nababaw nga bahin sang walang abaga kag gindala naman sa Bacolod Hospital and Medical Center para sa pagbulong. Samtang si alias Michael ang nagpalagi naman matapos ang pagpangluthang. Wala pang insendihanay sa nagbaligya nga botelya nga nalantaw nga rason sa pag-inaway nanday Aumentado kag Diputado. Samtang pagtimulos naman ang motibo nga ginalantaw sa kapulisan sa pagtiro ni Michael kay Diputado. Balita gikan sa Patrol Action Idenabo sa mga ka-aksyon din kapan sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa iyong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa iyong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo. Radio Philippine Standard Time, las 6:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by United Home, ang inaasahan. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!